sang LTFRB6 karon nga si Attorney Salvador Altura. Libaro naton kuno ang resulta makakson kagano matabo buwasa nga adlaw, no? Check naton sa Rudy Catedral ang Secretary General sang Bacolod. Action Reports, Afternoon Edition. Sir Rudy, good afternoon. Balikan ta kaliwat ha para ma-check kami, sir. Kamustang inyong alakat? Good afternoon dira, sir. Good afternoon at nandiyan, no? Kung sinabi ka pala natin sa Action Radio Bacolod, okay, good. Pero para sa aton, dismayado, ang tanan nga traditional jeepney driver operator sa Negros Occidental sa Bacolod City. Oh, sir, speaking of dismayado, no? Anong inyo na istoryahan? Ano sir ang gipalambot sa inyong mensahe? Anong sitwasyon sang transport o mga traditional jeepneys, no, diri sa Negros kag Bacolod City? Reaction dyan, no? Nagapati kita nga may memorandum circular 2023-052. Apang kaliwa sa amon nga pagkaibalo, may ara gali na guidelines dito nga ang 60% ng isa ka lugar nga unconsolidated applicable lang ato sa mga wala sang LTPRT o kung local public route plan. So kita sa siyudad ng Bacolod 1,700 ka mga traditional jeepneys na wala nagpa-consolidate ginconsider na mga kulurom, why na mga prangkisa kada hindi na pwede makabiyahe action dyan. Buot silingon, sir, ang punto ka LTFRB6 sa inyo, gin-explain nila nga ang Bacolod City exempted dito sa pinakaulihi nga memorandum order. Rason ko nga, gina-consider ka mo subong, kolorom, kaya wala ka mo yung nag-apply. Yes, so amo yung action dyan ang dinspitar sa aton sa aton nga OIC nga si Attorney John Altura. Oo. Ti sir, anong matabo diri, sir? Anong plano sa inyong hanay? Ati bukas magpatagad kita sa meeting sa tanan nga mga traditional jeepney driver operators sa Bacolod kada planuhan na ito ng malapnagan kag malapad nga untat biyahe kada rally protesta sa siyudad ng Bacolod action dyan. Bukas ma-meeting ka mo, anay, para istoryahan nyo, no? Pero tomorrow, yung may biyahe pagyapon ka mo? Ati gabitindi na sa iba naton nga mga operators sa drivers kay ito ni bandi naman mapunggan tungod man sang kinahanglan sang ila pamilya isang paano lang magabiyahe-biyahe na apang ispitaron daya ang madamo sang paguntat sang biyahe kada ang kakulangan sang salakyan expected na inabuhat nga adlaw. Pero kasi ang problema, sinabas magbiyahe bala sila kay Tiamba mo to gani ang info nyo halin sa LTFRB kolorom lalo bala magdinakpanay haw? Ayos, isa na ginahambal natin sila. Ang risgo, ginatag nila sa aton subong. So, ang sa aton niya, ginambalan din na kulurom ang status sa aton tanan subong. Pag pirti ka risgo, kung i-gamble natin, ang aton nga ang aton nga mga salakyan, no? Mga franchise na. So, dako-dako, ganyan nga problema yung action dyan. Kaga, amo yun yung pinakabidlay nga senaryo sa buong sangaton nga mga transport group sa Bacolod. Pero nagkapilar man ka mo, sir? Nagkapil man ka mo dito sa LTFRB? Yes, oo. Sa pagkapilar lang, aragid. Sa dinayogin sila naton na kung pwede, ma-consider kita anay, tungod siyang kakulangan ng Japon sa salakyan, kung puntaton kita nila. Ay, suno yan sa kaya to ni John Altura sa LTFRB. May ara na sang 590 sa modernized kag 500 ka traditional jeepneys ang magabiyahe. So enough na ina kuno. Nagabase man lang siya kuno sa number of units sa aton ni LTFRB. So asa nga sa aton ni LTFRB nga gina-approve nga 1,190 ka modernized jeepney. So para sa iya, yung question taman nila siya na kung makaya kay ti as of now gani biyahe kita tanan nga mga masobra sa 3,000 ka mga traditional jeepney sa Bacolod ginakulang pa kung gabi how much more nga madula ini ang 1,700 ka bilog. Bot silingon sa sinidiser ang pagsugalaw sang bagong tuig sa inyo subo-subo gid no kay ti amo nagali ang kaimtangan nyo drado ara gid nabutang sa delikado kag riskong pagbiyahe kay ti mako mo na ko magpatuman sila karon sir sang layi kay mabalaan nga kolorom ang imong jeep dakpon ka kadako nga sa penalty. Yes, action dyan.
50,000 nga daan ang multa sina. So, mas prepare pa kami ang pagdato na lang yan namo na natin yung mga salakyan. Sa buwas, ayaw ko ng tanan nga mga membro, hindi man din membro, kung hindi membro sang bakod, tanan nga individual operators, ginunditar din ako nga mag-meeting kami tanan, kada planuhan namon kung paano ini naton masulbar ang aton mga problema diri sa siyudad sa Bacolod. Din ka mo sir di ka mo masapol sir kag ano ning oras man basi bila makatambong ang team? Manawagan na lang ko action dyan. Sa tanan nga mga driver, operators, ang tradisyonal nga unconsolidated, mismo consolidated man sa siyudad sang Bacolod, dinapanawagan naton nga buwas nga adlaw may ara kita pagaywaton nga meeting dira sa Kapinamon sa Awing alas 2 ng hapon dira naton pagamitin nga ng aton nga maging solusyon sa aton nga problema tungod balaan ta subong ang bilog nga Bacolod unconsolidated is koloron na ang status wala na kita pansisa kabiri rest na katong nga magabiyahe pa. So boss, i-update ka mo namon. So ginainditar ka mo namon sa pag-attend sa amon nga meeting sang mga traditional jeepney sa siyudad sang Bacolod. Madamo ng salamat. Sige. Ma-update na kami liwat sir do subo-subo man ino sa part kay damo gid nagakasuporta sa inyong nga kausa. Sir Rudy, maayong hapon dira sa imo. Thank you so much gid. Hello. Yes sir, thank you so much gid sir. Thank you gid. Madamo nga salamat action diyan kasi tayo nga isang action radio Bacolod. Madamo nga salamat. Action Reports, Afternoon Edition. Si Sir Rudy Catedral, amugad ang siling ko daw, may ara gid guro, hindi klaro bala sa kung ano nga